Sa Tapas, Capiz, Maninoy, gintiro kaginlabo, patay sang iyahado. Nakatutok Josel Huesca. Gindeklara nga dead on arrival sa ospital si Ruben Lorca, 57 anyos, ang Carida, Tapas, Capiz. Gintiro kaginlabo ini sang iyahiyado nga una nagkadto sa Tiangge sang biktima para magutang. Pero ginpamalibaran sang iya Maninoy kay may nabilin pa ini nga utang. Nagbaisay ang duha tubtob nagpauli ang sospek. Matiun-tion nagwala na ini kaginhaboy sang bato ang puloy-an sang iya Maninoy. Sa kaakig sang biktima ginkantuan ang hiyado nga si Glemer Esculin Jr. 48 anyos. Wala gid nakapanginlaman kag gintiro gamit ang pugakhang sa tiyan. Pagkatumba sang biktima, ginlabo pa ini sang sospek sa ulo. Narinig ko may lumakas na pumutok. So yun po, parang may nagsisigaw. Bumalik si nanay kasi sabi niya sa akin, tatay, na ano nga po may tama. Pero depensa sang sospek, ginuna ini nga ginbuno sang biktima, gani nagbalos. Pagliso ko, ano ka? Ginuna ko dahil di ako ginuubos ng liso ko. Anay dyan po sige. Di ba katirang ko dyan, ginabutan ko lang ko labon sa. Gilayon ini nga nagsungka dalang binangon nga iya ginlabo. Pero ang gintiro nga pugakhang wala na makita. Preso ang sospek sa Tapas Municipal Police Station. Balita sa probinsya sang Capiz, Josel Huesca, One Western Visayas.